Pagpasara sa Kamara sang hagna nga magatukod sang Iloilo City Hospital, ginaalaga gin balabaga ni Ambis OWA Party List Representative Sharon Garin. Iloilo City Mayor Jerry Treñas dismayado. Inang itutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Kate John, ginakwestiyon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang hindi pagkomporme ni Congresswoman Sharon Garin sa pagpangalan sa ospital sang syudad nga Uswag Hospital kag pagpospone sang third reading kahapon. Nagpabutyag sang kasubo kag pagkadismaya si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kay Ambis OWA Party List Representative Sharon Garin. Ginpahayag sang alkalde nga ginbalabagan sang kongresista ang hagna nga gin-author ni Congresswoman Jamjam Baronda nga pagtukod sang kaugalingon nga ospital sang syudad. Una na sini iya man ginpamatukan ang pagpangalan sa ospital sang syudad nga Uswag Iloilo City Hospital. Sunod sa alkalde natingala gid ini kun nga nagapamatok si Garin sa paghingadlan sang ospital sa Uswag, rason nga ginpakakas na lang ini para mapasar sa second reading. Tido, pangimatyan ni Ambis OWA Party List Sharon Garin nga may ngalan Uswag. Isang nagligad niya semana, tugtan ko na lang, wow, dagit lang ang ngalan Uswag para lang mapasar. You know, the creation of the Uswag Iloilo City Hospital has already been approved by the City Council. Sino kay Garin kung basehan ang layi hindi pwede nga ipangalan ang pasilidad sang gobyerno sa isa ka political party. Ginsuwestiyon sini kay Baronda nga islan lang ang ngalan sa diin ginhimo naman sang kongresista nga Iloilo City Hospital. Para kay Garin na areglo na ini sang tinilikdan pa nga semana. Hindi siya pwede by law, no? Na ipangalanan mo bala ang isa ka government institution under the name of a political party or party list. So, she was amenable to that. Ginklaro naman sang alkalde nga ang Uswag Hospital wala nagatumod sa ila party list. Planig agad lawas siya basta makita niya nga ng Uswag. Kaya kaya biya Uswag Ilonggo bala. Silain man niya Uswag Ilonggo sa Uswag Iloilo. Dugang naman ni Garin suportado sini ang pagtukod sang ospital ilabi na sa mga pandemya kag wala man ini nagapamalabag. Siya nastig nag-sponsor siya, nag-defend, nag-amend. I did not register any objection. Actually, sa second reading, nag-vote na ko in favor. So, I'm not sure what is, ano ang issue. Natala na kung tani ipatigayon ang third reading kahapon sa Kamara apang wala ini na dayon bangod ginahulat pa si Garin nga amo ang Deputy Speaker. Kate, kinahanglan nga makakuha sa majority votes nga masobra 150 ka boto antes maaprubahan sa third reading ang hagna angot sa Iloilo City Hospital. Kate. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.